The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line! Las 6:55 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Mayong gabi naman Bacolod kag Pilipinas. Kag sa kuto malabutan sang signal sang DYEZ Action Radio Bacolod. Di man ka mga bahin sang kalibutan. Welcome na welcome sa isa namang ka-edisyon sang inyo sa nga palatunturan. Action Firing Line. Action Firing Line! Babatian na ni Lunes Tubtob Sabado nag-aumpisa sa tagsa alas 6 pagatupa sa alas 45 ang tanas ang gabi kutob sa alas 9 masulusobra 2 ka oras nga balitaan kag pagatungkad naton sa mga isyu dala na ang kasarangan lamang nga kulo komentaryo. Action Firing Line! Ang mga isyu kag kontrobersiya labi na sa panggobyerno sa karon, mga hitabo nga dapat naton nga pagatutukan bangod hindi malikawan naga-apekto ini sa aton tanan. Action Firing Line! Firing Line! Sa mga adlaw yari kita sa Webes sa Hunyo 22 tuig 2022 ini nga palatunturan ang pag-aupdan man sa ato sa mga aksyon na unit reporters sa News Center sa ato sa mga patrol iban pa nato sa mga correspondents nga magadalaman sa natipon nila sa mga balita katuwang naton sa nga tinion diri sa technical control Action Oliver Pason kag Action Elway Dutelio sa ato sa nga IT expert. Action Firing Line! Kung pag-asa ang pahambalon mga kaakson mangin rainy ang Thursday sa nasidlangan nga bahin sang Luzon kag Visayas bagod man sa nga LPA oy may LPA gali kita may ara sang mga umon man nga kalangitan ang makit-an kag may ara sang paglapta-lapta nga pag-ulan sa nagalain-lain nga bahin sang archipelago bagod sa gihapon sa ding low pressure area dito sa Borongan City sa Eastern Samar. Kaya may mga pag-goom-goom nga naspanisyahan man dito sa Bicol Region, sa Quezon, Aurora, sa Isabela kag Northern Samar. Action Firing Line! Pero dere sa Negros Occidental, dere sa Bacolod, dere sa Western Visayas, ano naman ang ato sa paaboton kung dalagan sang panahon. Ang ato sa nga paghahambalan, tutukan ta dugay ha. Inyo ka action Marlon Hinubaya, kaina sulusid ing kita sa pila sa mga areas na sa may sunod sa nga Bacolod, may pag-omgo gid man kita kainangan na eksperyensyahan. Action Firing Line! Firing Line! Amo ning ginalauman naton nga once nga mayara sang LPA kabay pa nga hindi sa magtigbaliubla, hindi sa mag-develop bilang bagyo. But sa nga matanion, ato ni baloon, lakat sang panahon. DYEZ Action Radio sa Bacolod Weather Update! Kaupo na ito Action Gun Republic. Action Gun, mayang gabi, please kabin. Gabi, Action Bay sa aton mga listeners. Ari, lakat sa aton timpo nga gabi, Huwebes. Kita karon pit sa 23 na sang Hunyo. Ang low pressure area to kagapon na lusaw na lang to. Sang usuman daw mga alas 2, alas 3. Dason ang low pressure area nga panibako diri nagtubo sa Borongan Samar na lusaw naman siya. Ang synopsis o condition sang kapungsuran sa atong nga klima muning easterlies way na low pressure area. Okay. Naga-apekto siya na sidlangan nga bahin sa aton pungsod.
partikular sa Cagayan kag Isabela. Idulot yan yung magalumon kalangitan. May lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanag-oob nga tugay ni sang easterlies. While ang Metro Manila naman kag sa iban nga bahin sa atong tungsod upod nakita diri sa Western Visayas, Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod nagapabilin nga may pag-umguom lang ang kalangitan as nga magalumon ng aton kahawaan. May dala lang siya naligwin nga pag-ulan o kung pagpanag-oob. Halin ini sa easterly sa gihapon hinaupdan sang localized thunderstorms. Ang aton kabugusan naman sa aton pungsod, lakip na kita diri sa western seaboard sa Kabisayan. Napaidalom kita sa gihapon sa mahinay hasta sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin. Magahalin ini sa direksyon na sidlangan pakadto na bagat na sidlangan ukon east to southeast. Aton mabatigan sa kabugusan sang isla sang Negros kag ang kondisyon sang aton kadagatan nagapabilin nga makanay asa sa kasarangan lamang ang pagtuludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. May takos siya 0.6 hasta 2.1 metros ang aton nga astronomical tide. Ang aton nga taob 90.9, no? Alas 4:19 nga hapon ang unas magabalos. Alas 11:44 karon man sa gabi sa takos nga 0.5 metro ang kalabawan. Alas 6:13 nagpahuway si Haring Adlaw pakitain siya alas 5:27 buwas sa aga aksyon mar. Nagahamboy kita sa Bacolod City ari 24 hasta 32 degrees Celsius. So nilakat sa aton chimbo sining gabi. Sige, salamat Aksyon Dagan. Action Firing Line. Ganya Republika Provincial Disaster Management Program Division ti good news na batianta sa report ni Aksyon Nagani nga nalusaw, natunaw na ang LPA, kabay pa nga waay na sang LPA. Kagagining na esperyensahan naton nga pagtupa-tupa sang ulan kag pagtulotalithi kag pagulog-om-goom ti normal na lamang ini. Action Firing Line. Sa inyo komento, opinion kag reaksyon ipadala lang sa ato sa nga text hotline 0963-757-0874. Ulit-ulit 0963-757-0874. Action Firing Line. Firing Line. O kung pwede man nga idirekta padala kung kamo ang naka-log-in na, naka-monitor na sa ato sa nga Facebook Live. Live stream sang Adiwa Easy Action Radio Bacolod. Tinguan gid sang sa nga panatuntunan nga inataran ang maisa-isa kag masipad-sipad naton sang basa. Action Firing Line. Parang inyo sa nga abyan, inyo sa di pamilya kon kakilala, makabati na, makayuhom pa. Action Firing Line. Sa mga late tuners, bago lamang nakabukas sa ina sa nga radyo, bago lang nakasulod sa ato sa nga live stream, welcome sa Action Firing Line nga panatuntunan. Action Firing Line. Antes ang aton sa paghanot sa mga balita, mga kakson, diri kita anay ho. Amo ning pagsunod daton sang makasilid ni nga trahedya nga nagluntad sa pungsod Afghanistan. Di basta-basta agyan to mga tao dito sa Afghanistan mo. Ang tuman kabaskog nga linog nga sa ulihi, ulihi nga isip sa ato sa mga otoridad. Nagbilin na mga kakson sang kapin 1,000, basubra na gani 1,000 ka mga tao ang nagkalamatay. Action Firing Line. Magluwas rin may ara sang 1,500 pagid kaiban. Ang nagkalapilasan, wala pa may baluan ang kanamuon sang mga missing. Ang European Mediterranean Seismological Center, ang EMSC, nagsiling mga kaaksyon nga ang kabaskugon sang pagtayog ara sa 6.1, magnitude 6.1. Pero siling naman sang US Geological Survey, ang USGS, ang kabaskugon mga kaaksyon 5.9 magnitude. Action Firing Line. 6.1 o kon 5.9 man magnitude. Sa punto man niya kabaskog,
rason nga subong linibo na ang mga nagkalabatay sa nasiling tara. Pati ang mga kapin 120 milyones ka mga tawo dito sa Pakistano, nakabatsag mga sila sa pagtayog. Action Firing Line. Pati sa India makaakson, nakabatsag ba sila sa pagtayog. Subong, sige to gyapon ang ginapatigayon nga operation. May mga persona pa nga wala makitaan matapos matabunan sa duta. Man ang kalabanan to, nga lugar, nga ginigo sang linog mga kaakson, tagas-tagas bukid to. Action Firing Line. Di ang mga duta nagkanatiphag mga kaakson. May mga tinuga subong nga pilason critical gapon nila sa rikayamtangan. Amo ning ginasiling gani sang mga opisyal sa gobyerno to nga ining 1,000 ka mga nagkalabatay, laban-laban nga madugangan pa rin mga kaakson ang kanamuon. Pinakamalala nga ginigo sang pagtayog amo ang probinsya sang Paktika. Probinsya sang Paktika. Paktika Province. Isa ini sa 34 ka mga probinsya sa Afghanistan na hamtang sa nasidlangan nga bahin sa pungsod. Ang populasyon sa ning Paktika Province ara sa 769,000 ka mga tawo. Action Firing Line. Man ang pinakadamo tawo to o kon populasyon nga probinsya sa Afghanistan, among kapital, ang Kabul. Ang Kabul yang tawo tos Kabul 4.2 milyon mo damo to ya. Isa ka adlaw matapos matabo ang ining linog mga kaakson. Ang mga ginatawag Taliban, mga Islamic Emirates sang Afghanistan nisa ining Taliban. Subaw nag-aapilar na sila, or taon nagapakitluoy na sila nga kung pwede, hatagan sila bulig sa nakalain-lain nga mga nasyon. International support. Kay subong grabe to kapinot ang ilang sa nga sitwasyon. Tanan apektado to. Ang pagpadala sang bulig, mabudlay. Ang pagpadala sang pagkaon, kag ang ginatawag nga emergency shelter. No, ano mali ang epekto sang COVID-19 man? Action Firing Line. Ang isa pa sang kabudlayan subong didto mga kaakson bagod ang ginahimo nga rescue operations apektado sang grabe nga pag-ulan. May linog na ulanan pag sila ho. Plus kulang to mga resources mga kaakson. Ang mga dalan to budlay agyan, mga mobile phone towers nagkalatumba, nagkalawasak mga kaakson ang mga buildings. Ang siling ni Abdul Kahar Balki, amo ning senior Taliban official, humanitarian kag economic crisis ang ginatubang subong sang Afghanistan. Action Firing Line. May ara man amat-amat nga nagapadala sang bulig sa ila to, halin sa mga katupad nga pungsod. Manistoryahan ta kamo ang Afghanistan, ginatawag ini nga landlocked mountainous country nga ara makit-an sa crossroads sang Central kag South Asia. Tibag siling kita landlocked country mga kaakson, pungsod ini siya nga wala sang teritoryo, wala sang territory nga nagaangot o kung nagakonekta sa ocean nga ang coastline siri o kung may bayon ara lang nagasandig, nagasalig lang sa ginatuwag nga endormic basins, daw drainage basins sa Action Firing Line. kaya sa kabugusan may ara sang 44 ka mga landlocked countries kag may 5 ka partially recognized bilang landlocked states. Ang pungsod Kazakhstan amo ni Kazakhstan amo ning pinakadako kag pinakamalapad nga landlocked country sa kalibutan. Balikan tang istorya sa Afghanistan. Ang iya sa nga border amo ang Pakistan sa sidlangan kag nabagatnan. Sa east kag south abi, no? Sa sidlangan kag nabagatnan siya. Iran. Amo naman ang sabayan sang west o ko nakatundan. Mga borders ini sang Afghanistan. Ang Turkmenistan sa northwest o kon Aminhan na sidlangan. Ang Uzbekistan sa Aminhan.
ang Tajikistan sa northeast o kon aminhan sidlangan kag ang China sa aminhan na sidlangan. Action firing line. So laban-laban nga ini mga nasyon ni nga border sa Afghanistan, basi hindi ba sila magpabaya kag basi amo ning una makahatag sila to sang bulig. As of 2021, sining tuig 2021, ang populasyon mga kakson sa Afghanistan ara sa 40.2 milyon. Ano ba lang ginahimo subong sa iban nga mga nasyon? Ang pamuno sa United Nations nga si Antonio Guterres nagsiring nagpadulong na sa lugar nga ginigo sang linog ang health teams nila, dala ang medical supplies, pagkaon kag emergency shelters. Action firing line. Firing line. So ini nga mga health teams mga kakso nga ginpadala sang UN, amo ning laban-laban nga mga bulig sa Lead Ministry of Defense. Nga amo ning una nga nagpatigayon sa rescue operations, rescue efforts. Ini nga trahedya ni mga kakso nagkuha ni sang atensyon sang kalibutan. Kung sa balita sa international, amo ning ginatutukan subong, may mga videos gani mga kakso nakita ko mo, no? Nga pagtayogid sang linog nagligad to sa Taiwan. Iniya grabe giniya ho kay linibo man nagkalamatay. Makabig gining deadliest quake in 20 years mo duwa ka nagligad nga duwa ka dekada gali ni. Oh. Linog nga may pinakamadamo nga patay makaligad ang halos 2 ka dekada. Since 2002. Ti duwa ka dekada kay 2022 kita subong. Oh. Pinaka damo gid patay sa maragta sa Afghanistan kay sang 2002 makakson ang Hindu Kush or Kush anong pronunciation sa ni, no? Earthquake, linog ba ni? Dito sa may northern Afghanistan, bulan yadto sang March 3 ato 2002. 166 lang tuya ang nagkalamatay. Ti plak pilo ang kanabuon sa diho. Sobraya 1,000 mo ang napatay sa linog kahapon sa Afghanistan. Action firing line. Si US President Joe Biden nagbando na sa US Agency for International Development kag pila sila ka mga federal government partners nga i-assist ang US response options kag magpadala sang rescue team dalang bulig kon kinahanglanon. Tihambal sa White House ginapanawagan namon ang international community nga magbulig man hambal sa White House tion subong sang pag-isa. Now is the time for solidarity. May Filipino man bala sa Afghanistan? Amo nang pamangkot siyempre mayara. Mayara pro kon basihan ta ang datos o kon report mga kakson. Jutay malang Filipino dito sa Afghanistan. Action firing line. As of 2021 nga record mga kakson, may 131 ka mga registered overseas Filipino workers sa Afghanistan. Nga ini sila gaulubran sila, employed sila sa 33 ka mga kumbuyahan. Pero ang pasalamatan naton mga kakson diri sa Pilipinas, ay tubtub subong why kita sa report kadabatian nga may Filipino nga nalakip sa mga napatay, napilasan o kon sa mga missing. Action firing line. Firing line. Sa gyapon sundon ta ini ka balita bangod hindi iniluglahog nga sa isang trahedya mo nga nagluntad sa Afghanistan to ho. Minano man ang rehiliyo naton diri sa kalibutan, importante nga nagabuligay tanan. Una sa balita. Una sa aksyon. Ano pa ginibang sa nga balita mga kaakson, munohon ko gigay na muno ni Permi ang balitang Marcos. Aksyon! Radio! Ang listahan ni President-elect Bongbong Marcos ang iya mga miyembro sang kabinete kag mangin kabulig sa iya sa nga administrasyon kon sa mga timba pa, kon sa mga balde kon labador, amat-amat na nga nagakapuno. Action firing line. Unisip po nato as of kahapon, ang mga ginpangpili naglabot na sa 24. Subong nga adlaw,
may gindugang nga isa, Butselingon 25 na. Action! Firing line! Firing line! Ang nagduga nga isa wala sa iban kundi si Anay Philippine Airlines. Anay PAL President kag Chief Operating Officer nga si Jaime Bautista. Anong pamunuan ni Bautista ni? Isama ni ka balantayan nga departamento. Department of Transportation. Ang DOTR. Importante man nga departamento, sensitibo, kag daw ay ini ginahalinan sa mga kontrobersiya kag isyu nga departamento. Action! Firing line! Subong daw daw damang lang ni kag ginaputos sa mga problema mga kakson basta transportasyon ang paghahambalan. Adlaw-adlaw ay ginaliw-atan sa mga isyu mo. Ti si Bautista, busla niya ni si Arthur Tugade bilang DOTR Chief pagsugod gid sa June 30 noon time. Action! Firing line! Firing line! Dumduman nyo man si Tugade, nagligad ni, nagatayada man kantani ni. Nagatayada man kuntani ni, nga magdalagan bilang senador, nakaligad nga pinili ay hindi bla, galing kay tinuway ni sa magdayon, bangod sa wala man ginpalayag nga rason. Ano ang mga bantog nga isyo sa DOTR Subong? Or bisan naglaligad pa? Ang question bala ini nga isyo ni na resolbar ni? Ginatawag nga long-standing issues. Nga kung si Tugade ang pahambalon, no? Kung si Tugade ang maghambal mga kaakson, ini nga mga long-standing issues natagan ni sang kasulbaran sang Duterte administration kag sa iya sa nga pagdumala sa ahensya. Tod ka? Action! Firing line! Una, dumduman yung laglag bala sa naiya, puwerte ni, ginfistihan nga isyo ni. Ikadua, ang isyuan sang paper driver's licenses. Ang Pilipinas naman sa gandi nga republikang walang plaka. Ay kalain. Action! Firing line! Firing line! Tining isyu ni nga paper driver's licenses. Mga tao nga nagbisita di, nagapuli si iban nga nasyon, manisugid nila. Siling nila dito sugid nila sa mga kilala. Yung Pilipinas, republikang walang plakag le. Action! Firing line! Firing line! Ikatatlo, traffic congestion. Ate, ini nga problema sa Pilipinas, partikular sa Metro Manila, Gay-dugay na rin nga problema, Gintiguluhan ni Sadtong EDSA Carmageddon. Ambot ko na resolbar gid man ang tao na makahambala. Way pa rin mamunuhan ang ibang nga mga isyu, mga kaakson nga nag-apekto man dire sa lokal. Action! Firing line! Balik kita sa kanamuon sa mga ginhingadlan ni Marcos nga mangin kabahin sa isa ni gabinete. Ti kung isipon ko subong sa nasilintara 24 kahapon nagdugang isa subong ti 25 sa 25 mga kaakson 8 na mga babayi 8 mga babayi diri ni pamatud-an sa kababainhan nga ang maobra sang lalaki maobra man sa mga babayi. Action! Firing line! Pero kung sa politika mga kaakson mas damo subong lalaki kumpara sa babayi. No? Damo ko kilala nga may duso nga inganyuhon ang mga kababainhan nga mag-entra man sa politika para nga magtupong-tupong bla. Magtupong-tupong kadamuon, magtupong-tupong ang puwersa sang lalaki sa babayi kung politika ang paghahambalan. Action! Firing line! Di 25 na mga kakso sa 25 sa Rasalintara, 8 dara ang mga babayi nga cabinet members kagipili ni Marcos. Sa 8 dala na dira si Vice President-elect Sara nga mag-auyat temporaryo sa Department of Education. Kanday sinong bantog nga ngalan nga giningadlan ni Marcos. Sa 25, ara si Anay Senate President Juan Ponce Enrile. Isa na isa pinakabantog, pinakasikat gid. 81 na yung edad ni Enrile mo. Ginkwa siya bilang legal advisor ni Marcos. Action! Firing line! Si Erwin Tolfo, tiglikom sa DSWD. Si Benjamin Jokno sa Finance.
Susan Ople pati ang mga muguro ni. Si Susan Ople sa Department of Migrant Workers. May mga experiences na ni, may mga experience na ni pinanguwa ni Marcos. Tama nga di dayaw kay Marcos mo. Nga daw okay, yes na nga pagpili. O, sino pagid? Minardo Guevara, Solicitor General, ang ginatawag nga Solgen. Benjamin Abalos Jr. sa DILG. Si Benjamin Abalos nakabisita na di sa Negros Occidental, no? Sa syudad sa Bacolod. Sa tion sang kampanya, ti siya mabulo sa DILG ho. Balantayan, tani kagadamo sa mga dabo subong sa ginapalagas ang DILG nga mga memorandum kag direktiba sa ato sa mga LGUs. Kabay pa nga mapadayon ni sang manugpungko nga si Benjamin Abalos Jr. Plus, araban sa kabinet ni gabinete, miyembro sa gabinete ni Marcos, si Clarita Carlos bilang National Security Advisor. Una sa balita, una sa aksyon. Action Firing Line. Sa nasyonal pagid monohon ko ni sinong luyag nga magparehistro para sa masunod nga eleksyon. Labi na kon madayon ang barangay kag sangguniang kabataan nga pinaliay. Ang Comelec mga kaaksyon paagi sa acting spokesperson nga si Rex Laudiangco nagpanayag nga ang voter registration magabalik sugod Hulyo 4, lapit na lang Hulyo 4 Lunes sa 27 last Monday sang June, pagdason nga Monday July 4 na. Action Firing Line. Hulyo 4 tubto 23 subong kon Comelec ang pamangkoton para sa area dayon. Ang barangay kag sangguni kabataan nga eleksyon bangod. Wala pa naman sang mando, wala pa naman sang kasuguan nga ang December 5 nga barangay kag SK election hindi pagdayonon. Ining registration ni will only be less than a month. Munisa, ang Comelec maga-publish ini siya sa ngalan sa mga voter registration applicants. Matalana man sila sang election registration board hearings. Amo ning hilimuon nila mo. Maga-draft kag maga-aprobar sila sang project of precincts kag cluster established precincts sugod July 24 hasta sa Agosto 6. Action Firing Line. Firing Line. Sa mga botante na nga nadula ang alan sa listahan, dapat nga magpa-reactivate kamo sa mga botante naman para ang inyong edad kwalipikado na abi, no? Parehistro kamo. Kag sa mga botante naman nga ara sa iban nga lugar kag luyag magsaylo sang rehistrasyon, pwede man. Action Firing Line. Ang 7:21 Action Radio Philippine Standard Time. Mula na anay nga to sa nga balita sa bahin sang nasyonal kay saluhan kong lokal kadamo sa mga lokal nga balita sa bongho. Unahon ko dito dugay. Ining madugay na nga problema may kaangtanan sa mga ginatawag nga rugby boys. Hindi lang kay rugby boys. Ilakip na ang rugby girls diri sa Bacolod. Action Firing Line. Kay ang babayi nga rugby, hindi mo matawag rugby boys. Kay babayi sa, kundi rugby girl. alin sa una, problema ginis Bacolod daw. Nahatagan gid man isang kasulbaran pro daw band-aid lamla, no? Gabalik gyapon ang problema ginatugan nila. Ang kapulisan kag ahensya sang gobyerno nga mapapel sa sini nga bagay isa diri among DSSD, di bla? Ano nang nahimo sa sini nga problema? Liwat nga pipion ang mga dapat pukawon di. Bangod kagabi lamang kumaduman nyo, may duwa ka mga rugby boys nga ara na sa solterito nga edad. O nga waay man sila sang ginalitan nga mga tao kundi sila man lang. Pero ti babangkot di mga kakson ho, mahibo nila gani sa pareho niya nga rugby boys. Ano nagidayhan sa mga ultimo nga sibilyan? Action Firing Line. Tinatabo mga kakson, duwa ka rugby boys. Mga solterito ng edad siri, 16 ang isa, 17 ang isa. Pero mga minor de edad gapo na. Naga-off danay pa sila sa pagsinghot-singhot ng ipyop sa rugby. Pero nag-inaway sila. Bago ng isa dari sa ila, ginsugo nga magbakal sa rugby. Action Firing Line. Firing Line. Naglakat man pero magpagbalik ko no, way dala rugby, nakigan sa isang nagsugo sa iya.
may rason mangguro nga way sa makabakal rugby. Eh basi kung way man tuod balaklan bla. Lalisay sila nga duwa tubtob ng sumbagana ya. Ang isa dihado guro, ti mo nang dihado ang 16 anyos guro dihado bla. Sa sumbagana kung tapungulay. Nagpuli ni sa silas balay. Nagpuli siya dara sa may dito Singkang Airport. Dumduman niya guro nga may kilala sa Ormigo sa bala. Nga may ara sang ginatawag nga pen, gun, pen. Yes, pen blank ball, pen, P-E-N, pen, gun. Makapatay magaling pingano. Action! Firing line! Firing line! Delikado manggali kay makapatay manggali ni. Bumalik, ining kumuha sang pen, gun, pagbalik, lalisay gapon makaaksyon hasta nga natiruhan niya ining 17 years old ang nagtiro 16 years old. Nadala man sa ospital pero bangod sa ginapatihan nakapilas nga angkon sila na patay ini. Totok kamo kay di tani pwede baliwalaon nga hitabo sa bakulod subong ambot kung nga hindi gid matap na ako napunggan ang paglambiyong sa mga rugby boys kag rugby girls na kasang sang bata pa na sila ibanda pila pa lang edad single digit pa lang edad ka mo no mag yup sa rugby mo no ka magsinghot sang rugby pero samta nag-edad sila nga naga-edad nagasaylo ina sa marijuana o konsyabo. Action! Firing line! Ang DSSD sa Bacolod dugay-dugay kuhaan naton sang panaysayon ano ba na ang pwede nila sa nga mahimo no ating waan ta dugay-dugay kay na istorya ko subong si akon kaina ang DSSD head nga si Ma'am Pasita Tiro. Action! Firing line! Ano pag ba sa nga balita sa lokal? Hugtanay paha. Hindi mo silingon nga ang paha nyo, hugto nyo gid. Mula nang ginagamit kung may ara sa ginalukdo nga problema nga ato sa nga nasyon, may ginalukdo nga problema nga ato sa nga gobyerno. No? Tighten your belt. Hugtanay paha. Sakripisyo o kun ulo antos lang anay. Amo ini ang ginapaabot ni Negros Occidental Governor Bong Lacson sa mga epekto sa ning problema nga nagahan-o sa Pilipinas subong magluwas sa domino effect sang saka sa presyo sang gatong subong ang malita mo niho. May mga LGUs o kon ang mga local government units sa bug-os nga Pilipinas may ara sang anatubangon nga hangkat ina wala sa iban kundi amo kon paano itratar ang epekto nga dala sang pagbuhin sang budget allocation sang gobyerno nasyonal sa tanan nga mga LGU sa Pilipinas. Action! Firing line! Kung sadto ang tawag internal revenue allotment ang irabla di black mati man kamusta subong hindi rin ira ginilisan ni tawag ang tawag sa di National Tax Allotment NTA. Ang subo nga balita para sa mga LGUs bangod sa epekto sang COVID-19 ang government revenues o kung ang koleksyon bla ang koleksyon sang gobyerno nagdubo 9%. Action! Firing line! 2.86 trilyon sang tuig 2020 halin sa 3.14 trilyon sang 2029. Ang ginhalinan bangod ang mga business activities apektado sang quarantine restrictions nga ginpatuman sa amalang tinutuyo to para punggan ang panglaptas sang COVID-19 Balaan naman sang kanamaan nga sang humaganas nagratsada ining COVID-19 sa Pilipinas ni. May mga lockdowns, damo negosyo ang nagsara, may hotel, may restaurants, halos tanan way makaluwas di. Pati koleksyon sa kon government revenues, way man makapalag. Action! Firing line! Imbes tani kung magdako-dako kada tuig no, nagnubo niya ho, resulta ang mga ginapain nga pundo sa kada LGUs nubo man. Ti hoy abaga sa mga LGUs ni. Action! Firing line! Kon pangkabugusan nga datos ang atos sa nga istoryahan ang siling ni Finance Assistant Secretary Maria Teresa Habitan, mga 14% gid ang mabuhin sa budget allocation sa mga LGUs. Dako na niya. Kung dako ang budget allocation, dako man ang buhin kay palarihos 14%. Ini bangod sa Pigaw.
nga koleksyon sa mga revenue agencies. Diri sa Pilipinas, o kung diri sa Negros Occidental, anong matabo di? Ano ang mangin epekto? Si Governor Lacson kaina medyo masubo-subo man nga nagpalayag sang kabalaka. Sino ba hindi magkabalaka? Sino man? Pila ba lang kantidad nga mabuhin sa Negros Occidental di? Kung 14% ang paghahambalan. Ano ang mas apektado? Ti pamati tanugay-dugay ang pagsaysay ni Governor Bong Lacson sa ato sa nga interview kaina sa Kapitolyo. Action firing line. Ano ba giniban sa nga balita? Damo sa balita sa lokal sa Bongnong. Aryo, banwa sa ginubaan sa Negros Occidental, ari importante man no? Importante ang ginatawag ilihawan sa sapat, no? Ang banwa sa ginubaan pwede na nga makapatukod sang kapin 50 milyones pesos malang nga balor. Lapit 50 milyones pesos nga balor sang ilihawan sang kasapatan. Ang tawag sini municipal abattoir. Municipal abattoir. Ang abattoir ni magkakson kung basahon tani sa intuto gud be. Abattoir. Action firing line. Dia. Municipal abattoir. Ang abattoir ti sa aton tawag ni slaughterhouse. Proyekto ini nga ang pundo gastuhan halin sa ginloan sa World Bank. Proyekto sa ato sa gobyerno. Dugay-dugay naman nga mga tinuig mga kakson nga ang DA nagpain sa pundo para sa pagpa-upgrade mo sa mga slaughterhouses nato sa mga banwa kag syudad. Ang tinutuyo sa gobyerno amo ang paghimo sa Pilipinas bilang major producer kag exporter sang meat kag meat products. Ang DA isa lamang ina sa mga nagabulig agod ang mga abattoir nationwide, ang mga slaughterhouses nationwide ma-upgrade ang pasilidad kag malabot ang target nga national standards. Action firing line. Dari sa Bacolod, mayara kita slaughterhouse, nipla. Sa Pilipinas, tuman pa kadamo sa mga banwa kag syudad nga wala sang kaugalingon nga slaughterhouse. Amo ni rason nga katabo kon kaisa nga ang ginakonsumo nga karne kon hindi double dead, hindi preska, resulta ang tawo na nakakonsumo mabutang taras peligro. Sa banwa sa ginubaan, ipasaysay naton dugay-dugay kay Mayor Ernesto Estrao kung diin balain nga lugar ipahamtang kag ang construction san o pwede nga masuguran. Action firing line. Palabayan man naton bisan sa makadali karon ang balita angot sa panggobyerno sa barangay. Subong dako-dako pang question mark kung bala man dayon o kung hindi ang barangay kag SK election, di bla? Akong basiyang ta sa kasuguan dapat patagayunon December 5 sa 2022. Pero may mga opisyal sa gobyerno nga daw ginakapoy sang halak palibog, no? Labi na sa barangay, no? Nagaduso nga hindi lang anay pagdayunon. Pero ang balita angot sa barangay mga kaakson nga panggobyerno, ang provincial government paagi sa kay Governor Bong Lacson nagpartner ini sa UNOR, University of Negros Occidental, Recoletos, para nga ang mga kapitan sa barangay nga luyag gwa sila dong eskwela sila, kag magtuon paagi sa scholarship for local leaders on barangay governance. Ako be kung barangay kapitan, masunod ko niya. Action firing line. Hindi ka nang ang provincial government mabayad. Patuon ka. Man, hindi tanan nga mga nagapungko subong nga opisyal sa gobyerno. Perfect na nilang pagpalakat sang gobyerno mo, di ba? Kahapon may kasugtanan nga ginpirmahan. Ang mga kapitan nga pwede magkabenepisyo sila ni Gov Lacson ara sa 50. Damo-damo naman yan, no? Lolo importante ni kag kampiyon nga programa daw. Kay prangkanay nga sugilanon, prangkanay nga istorya diri sa Pilipinas, sa Western Visayas, sa Negros Occidental kung magkulod. Damo sa mga opisyal sa barangay di, partikular barangay kapitan. Nga warat gid tanan, way gid sa namangan kung paano dumalahan ang barangay. Action! Radio! Base ba itupad ka mo kapitan da? Mangkuta sabi. May ara nga nagdaog lang bango damo kwarta.
damo sa pamilya. Pagpungko sa posto, ma-hire na na abogado, o kung ma-hire damo nga empleyado, amo nang suguon niya. Kada bulan, hakad lang sang honorarium o kung honoraria, kung kaisara pero makitaan sa bulangan. Action Firing Line. Mayad lana. Oh, sige. Kantuan tara dugay-dugaya sa ato siri nga pagpangalagad. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 7:34 Aksyon, Radio Philippine Standard Time. Ang detalye sa mga balita, tutok dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang balitang ito ay Okay, dari. Sige. Dari tanay sa ato sa nga special communication wa. Sige, dari sa dalom. Kay Toto Rande, kay Sir Roger Montalvo, Gabonitor sa Rigay Batarion, Rolando Mercado Montaño, birthday gilid ni Nong Rudy Montaño, tara sa barangay Tangob, no? Siya palabot lang na Toto Rolando, kay Choy Rudy Montaño, birthday. Si Nene Jen Cabato, hello, mayong gabi. Philip Alosagay, at batchmate Gerald Pellejo, thank you sa batch 93. Sang Doña Luisa Medal National High School, mayong gabi na. Inday Dorothy Sorbito, classmate Ruby Claro Dominguez, okay. Classmate Marisa Kimson, sa una Marisa apat ni siya. Si Toto Aaron Lavaro, Toto Aaron, ngayon man magkapitan, Toto Aaron mo. Oh. Si Ann Christy Bernales, si Inday Ann Bernales Daha. Alright, Jonilo Alfonso, kasa Jonilo Alfonso, thank you Alfonso family. Toto Joseph Castillo, tara sa barangay Tagob, gamonitor mo no? Si Romel Alfonso Araman, nagamonitor man sa mga talion. Okay, salamat kid. Thank you. Sa luwantang ato sa nga live stream. Live stream ta, Jeffrey Arcoyo, mayong gabi, Los Vivinda. Shout out lang sa mga bata kagasawa ko, Boy Distrito, Shay Nicole Distrito, kaga Cheryl Distrito. Salamat kid. Ana Sidoro, mayong gabi, Aksumarlon, salamat kid. Alright, Milail Oligo, okay, Bani Cafe, Marlon watching sa ARB. Pamati lang kami radio. Okay, salamat kid. Manjo Ardi, mayong gabi. Tamyaw ni Milail, si Vanessa, Star Doc Batmayo, Jinky Dialagdon, Noel Amar, kag Alex Monteza. Embong Jocampo, monitor. Okay, samta nga panyapon. Bao, ginguto man ko ba? Didi nga ulamiento, mayong gabi. Mary Grace Miravilles Gonzaga. Good PM. Gabonitor kami di sa Maaw. JR Gonzaga ni kag Grace. Eden Escora de Venegracia, great ko lang Glenn Halong sa pag-drive. Always from Eden, your wife and 4 children sa kay Glen, Jillen, and Gleneden of Barangay Tapi. Okay. Leia Younger Esquivel, mayong gabi, Star Bayo. Hello. Maria Lia Maraballes Bana Glorioso. Good evening. Monitor dari sa may Kabilya, Bacolod South, Barangay Tangob. Jovi Munaris, Georgia Gargasiran, Marilo Travilla Catinoy. Christian Medias, Villalobos, si Dilao Saraman, good evening. Nana Isabel, Gabonitor, sa may Victoria City. Jocelyn Lacson, good eve, requirement para sa magpa-register please. Okay, magkatuntarang ko balik ka. Sige. Kay subong lang sila na nga hapon nagpagwa sang pizza no? Sa pagpa-register liwat. Sige, bali basi next na nga pagpagwa sa malita basi may requirements na. Mark Davao, pero check ko na. Mark Davao, thank you. Bibi Gregorio Yolo, good evening, Axel Marlon, dari sa may poblasyon DSB. Jocelyn Lacson sa Comelec. Okay, nambalya. Lito Bako Nocido, Valboria. 6 days na lang ko inauguration of a new leader of our country kay maumpisa na June 30, bali 10 a.m. dito sa Quirino Grandstand. Harama si Christine Pierre kamayang gabi, tabiyaw ko lang sa family Pierre Okdid, always gid kami kapamati sa aksyon ng radyo.
Why ta action Elray? Why ta sa live sa kwan? Akon ano? Why? Okay lang. O sige. Okay, si Ari na. O sige. Okay. Sige, Ari na. Be, balikan tayo ang sa babaw, be. Okay, dari wa. Dito man. Dari Taginaw. Okay. Ari. Si Cathy Ver, okay. Del W. Tularte, mayong gabi. Crystal. May Salazar, may agrib sa Marlon. Ginagreet ko lang, family. Salazar, Marin, Ancaranza, thank you, God bless. Mark Davao, patabyaw kay Nanay Linda Davao. April, Mandi Uya, good evening. Alito Mako Nusido Valmoria, about may hambal ko si mo sir about kung magbasakit kay hindi kagid magpa-hospital kay kung anong ginahambal sang doktor nga amo sina ti gusto mo hambalan ka sa doktor. Pasugtan tanan. Sige. Salamat sa mensahe. Again padala. Okay. Wala ba galing mensahe ni Totolito ba? Okay lang alawangan kayo lawas. So, thank you. Sige. Okay, sige. Nonoy Russell Ulita, nagsumalon, good evening. Tamyaw ko lang ang tanan nga pamuluyo barangay Panikuwah kag taga sitio Sayo ni mayong gabi. Sayo. Sige. Salamat sa mensahe ni Lito Mako Nisido Valmoria. Okay? Salamat kid. Nonoy Russell Ulitan watching from Isabela. Good evening. Mark Davao, mayong gabi. Pa-shout out kay Erlinda Davao. Salamat kid. Sige, iban balikan tanong kay Dugaya. Standby. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics sa mga nag-estar sa coastal areas. Hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi pinagamat-amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rin ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos lalo nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pag-id sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, gainin-sindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kuna ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic kaya ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog Kwantay 2 Action Radio Philippine Standard Time. Unahon ko rin ang problema may kantanan sa ganatuwag ng mga rugby boys kag rugby girls. Ngaliwat naman nga namunuhan sa sunad sa nga Bacolod, ini matapos nga may duha ka minor de edad, ginapatihan nga nag-ininaway ni sila kagabi lamang bangod sa
lansihanay sang rugby nga ginasinghot nila kag ginayop-yop. Action firing line. Ang isa na tiruhan, patay gini ang nagtiro na lagyo. Ang subong wagid badakpan sang atos sa nga mga kapulisan. Kagabi lamang sang matabo ining insidente mga kaakson, dara sa may Gaisano City Grand Mall, sa kilid sang dala na, bao pila ka tuig na mga kaakson, way pang COVID-19. Ini nga mga rugby boys di ara na ina dira makitaan ta sa lugar nga naga-dinilagan, nagalambiyong, nagadugsing, kung kaisa makitaan mo nga nagapinongko, nagatumpok-tupok, igo barahon gali. Ang kamot nagaawat sang plastik, kundi plastik botilya, may unod nga rugby kag nagabaw. Nagahala ka paurok-urok sang singhot sang rugby. Action firing line. Ang edad sa mga embolbado sa krimen lunsay mga solterito na inyo. 16 anyos, ginsugo yang 17 anyos nga magbakal sang rugby, agud singutan kang suyupon ang baho. Pero ang report kati pagbalik sang 17 years old ni, way sandala, naglalisay, nagtinapungulay, tub-tub nga naglabot ni makaakson sa pagtiro. Action firing line. Ining insidente mga kaakson karkulokoti damo man siguro sang nakalabay sa sinang lugar na kay man national highway na mo ang area sang Gaisano City. Kagabi ito mga alas tuman, mga gulugabi naman, pero bisan butang ta alas 11, alas 12, ang National Highways makaakson, sang dalan sa Aranata, may mga nagalinakat pa niya, may mga nagalinabay pa ng mga salakyan. So, kwarkuloko, may ara sang nakakita mo, sang ding insidente, ni politika dasig balagyo ang suspect nga 16 anyos, no? Action firing line. Kaya man natabo sila nga duwa, kinalaya man sila, abdaray man sila sa grupo nila ginatawag nga rugby boys. Dulo dihado guro ning 16 years old ni. Nagpuli ni sa ila sa ding balay. Sa may Purok Nipchon, Barangay Singkang Airport, Sunad sa Bacolod. Ginpangita yang migoya, naghulam sa sang pen gun. Binalikan ang 17 years old nga opodya sa grupo nga rugby boys, nagtapungulay sila liwat, nag-agaway pa sila sang pengan. Action firing line. Tub-tub nga nakakuha sang tsansa ining 16 years old mga kaakson, kagti napalupok yang pengan kag naigo gito sa lawas ang biktima ho. Action Radio. Bisan pulo pinggan lang puti. Galupok man say, maigo ka, mapilasan ka pa, kag mapatay gali kas di. Action firing line. Laban-laban mag-abo sa ding sitwasyon mga kaakson sa ding kabataan ni. Laban-laban pinabayan inisang ila sa ding ginikanan. Kay kung basihan naton ang investigasyon sang kapulisan, ang area sang dalan sang Aranata dira sa may Singkang sa tubang sang Gaisano City Mall, sakop pa na sang Police Station 8. Station 8 din nga kaso mga kaakson. Ang ilang sa ring investigasyon nagapakita ang ginikanan sining duha lunsay priso kay ang kaso may kantaran sa illegal nga droga. Action firing line. Kulang na lang nga hambalon nga medyo na broken family ini. Ining duha, may mga pamilya man guro nga nagatatap sila, no? Ug galing ining isa ni ining sospitsado nga nakatiro makakso ng 16 years old. Why man gani nagapuli sa ila sa nga puloy-an mo tagabantayan suda sang bago ni sa investigation sang ato sa kapulisan. Nagatulog lang ni sa isa ka car wash nga negosyo dira sa unhan man sang Gaisano. Gwa sila mga kakson remedyo general kung makaabot kun din ni kuha ni sang galastuhon nila para nga maikaon sila o kon galastuhon nila para ibakal sang rugby. Action firing line. Muna
Di man tanan nga mga rugby boys kag rugby girls ang ginahimo pang hold up na lang, pang snatch na lang, or pangawat na lang. Iban guron na pilitan lang mga upod blada kay manti kon bulo barkada. Nami giman ang imo sining feelings so kaisa nga nagasinadya ka ba na mo? Pero kung ang barkada mo nagabisyo, nagahimo sang illegal sang ulihi, mangin illegalista ka man. Action firing line. Yang sunod sa makulod mga kaaksyon basta gani wala sang may matabo nga insidente o kon krimen o kon hindi mamunuhan ang isyo, why gid ginaaktuhan ang mga problema? Ina realidad na sa bisan balanon kag bisan kitang-kita na gid nga amo ng sitwasyon. Are isa ini ka ehemplo nga ginamuno naton, nga ginamuno ko di. Ang rugby boys pati rugby girls dugay na ini nga problema diri sa Bacolod City. Balikan ta ang tuig 2017 no. Kung maduduman naton nga ang sanggo niya panlungsod o kon SP sa Bacolod, may ara sang ginpasar nga resolusyon urging o kon nagapanawagan sa DSSD kag BCPO nga aktuhan ang pagsulbar sang problema sa mga nagalinambiyong nga rugby boys kag girls sa mga dalan sa Bacolod. Action firing line. Tisad to ang mga krimen nga ginakusar sila, pagpangawat, snatching, kag hold up Ini kagab-iya tiro gid diya kag ang ginbiktima o pudman nga rugby boys. Ang ginalinante why sa iban kundi mismo ang rugby. Action firing line. Sinong may responsibilidad diri? Ang may responsibility in dealing with the street kids. DSSD, kabulig ang BCPO. Sa una, ang Bacolod may ara sang Task Force Anti-Mendicancy. Garoving ni mo? Kaisang time ni 2017 or 2018, assignment ta sa una sa pag-roving mas patrol, di ba? Isa gadungan gani nato ning salakyan sang Task Force Anti-Mendicancy sa pag-roving mo. Hindi pwede mabalik or base kung ari ni Japon ang Task Force Anti-Mendicancy kag base kulang lang pagpulo-patrolya ng plastada man. Action firing line. Sa mga ginikanan may papel man ini sila sa pagsaway sa ila sa nga bata kaya hindi maghala upod sa mga barkada nga opisyo yup-yup sang rugby. Magluwas lamang sa ginikanan may ari ni ginikanan nga pawarat kag amo pagani kung kaisa ang nagatolerar saya sa nga bata mo nagasugo nga mag-rugby kag nagasugo nga magpangawat. Action firing line. Sa bahay naman sa mga establishmento komersyal, balalagyaan bla sa kilid sandalan partikular ang mga empleyado o kung nagadumala sila pwede man na makabulig sila saway o galing may time nga garoganti lang isa ka rugby boys or rugby girls hadlok magsaway ang mga empleyado sa sinang establishmento. Labi na kung makita nila nga lalong na sa rugby. Pero pwede sila makabulig mga ka-aksyon saway sa sinang mga rugby boys kung nagahimo sa hindi amo. Pwede tawagan pulis kag kantuan sang pulis dumduman ko sa una sa roving pagkabi action night patrol patrol ko sa una. Amo to nga time year 2000, 2001, 2002, 2003. Tamo na ni problema na ni sang pulis ang rugby boys mga kakson, rugby girls. Partikular na sa may plaza publika. Sa una may isa ka rugby boy nga natikma. Hindi ko lang pangihambal kung sinong ano nga grupo ang nakatikma ka nakasaway. Abi nyo kung anong hinimo sa rugby boy. Kaya sa lawayon na gidbla, kapila na madakpan, balik-balik mga kakson. Balik-balik, dakpan, buyan, balik yapong bisyo. Why bala kinuha sang nagsita ka nagsaway to sa iya ang rugby nga may ara ang plastic nga may unod nga rugby nga medyo damo-damo pablang unod. Kinuha ya sa ginhitad ya ng plastic na ginhitad ya. Pagitan sa plastic,
baron yun kag ay baruron niya sa ulo sang sanang rugby boy kag ipalibot kag iduala no naga-shampoo bla. Ang gwa mga kakson sang ulo sa rugby boy. Ha? Nagpinilit ang rugby to. Pilaman kadlaw ko nakuha kay daw kasalawayo na gid. Tuman ko pa sa una to mo. Tiga libion man tong rugby boy to hindi na sa kuno magsulit. Purti ato tubtob hambal ba na to ang rugby boy guro na ko na ni. Ning gapangidaron na subong mga 30 anyos na or mga early 40s na gani guro mo. Kay may daw 15 or 14-15 anyos sa kunang ining rugby boy ni. Nga nadakpan. Tika bay nga matagaan ni manugsulod bag-o ka sa rason base kon hatagan man isang pagtamod. Kalain man taon lang taon sa mga bisita bla. Nga kita nila sa gilid-gilid dalan da. Kung kaisa base kon mga visitors naton mga dubuluong ta mga turista ta base sa ulihi bala mo pang mabiktima sa mga rugby boys sa rugby girls ni. Rugby lang ni mga kakson pro kung matab-an ka lalong nagapang hold up, nagapang muno o kung nagapangawat. Man ang nagarugby mga kakson daw mo amo mo nga nagasyabu kakon bastante na gani. Tayog na rin ang pinsarya. Why na sang ginakahadlukan? Ang feelings mga kakson daw nagalupad ina sila sa kahawaan. Action Firing Line! Amo nang panagiron sa pila ka mga rugby boys sa unang naaprehend sa ato sa dekapulisan, no? Kag naulo istorya naman. Dapat aktuhan ni sa ato sa nga syudad. Hindi na paghulaton nga base kon may matiruhan na naman bangod sa rugby o kon mabiktima sang rugby boys o kon girls sa ulihi. Action Firing Line! 8 minutos nakaligad sa tak ng alas 8 Action Radio Philippine Standard Time ang iningabahin dala sa aton sa kaaluan sang Bloater na Plus. Ang Bloater na Plus Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga literato nga may background nga beach, ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastik ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics sa mga nag-estar sa coastal areas. Hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong.
Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayong imong alawas, himuon ang staff
drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kuna ng mga problema ginatagaan niya sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account Kuning,
ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda. Balita dito sa area sang Denere, sa may Dumaguete, may bayon sang Dumaguete, Dumaguete Boulevard. Boulevard na Dumaguete na damo na sa nagalagaw-lagaw, nagapa-picture na mo, no? Magapatigayon sang internal nga investigation ang tagdumalahan sang Fast Cut M6, maning barko nga nagasadsad sa manabaw nga porsyon sang baybayon sa Dumaguete Boulevard. May ginpagwa nga official statement ang Fast Cut mga kaaksyon natabo ang insidente mga alas 12:36 sang udto kay na lang Hunyo 22. Ginsiling waiban sa pasahero o kon rolling cargos sa barko sang ini ang naka-angkor sa 0.25 nautical miles south sang Dumaguete Port. Kag nagahulat sang available nga shipyard para sa ginatawag nga mandatory dry docking. Action Firing Line. Nabutang pa sa statement mag-action nga ginguyod ang barko pagkadto sa Boulevard area bangod makusog ang madlos balod porte kusog sang balod delikado sa bulig sang isa ka tugboat safe ka nakabalik ang barko sa may pantalad. Waiman sa nasamaran sa insidente kon waiman sang kahalitan nga gin report pero magapatigayon lamang ang tagdumalahan sang investigasyon para nga malikawan nga matabo liwat ang amo nga insidente. Alas 8:21 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Balikan ta ang istorya may kantaran sa rugby boys base kung available na si Ma'am Pasita Tiro ang pamuno no sang Department of Social Services and Development ko na DSSD dari sa sudad sa Bacolod kay kadamo tuod pati nga Conseil de Communication di ka may nagapinamangkot kung ano na ang natabo sa ginakampanya sadto sa ato sa lokal nga gobyerno sa Bacolod City para nga mapangsaway ni bala mga rugby boys kag rugby girls kamanti subong ara nakita mat-amat na naman sila nga nagadamo sa downtown area sa mga dalanon sa Bacolod City. Action Firing Line. Alas 8:21 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Dugay-dugay pabatit naman ang apon sa nga interview kaina sa kay Governor Bong Lacson. May kantadan sa sining Bulubad News man sa mga local government units sa mga LGUs. Magsiling kita LGUs papanaog na sa barangay level. Doon di gid ni Mayo kay hugtanay paha ni hambal ni Gov Lacson. Pa ayo-ayo ni tikang nga pagahimuon. Para nga mapadako ang local nga revenue but sa lingon dali lang local nga ma-generate nga revenue mga kaaksyon makin mo sa pagbulobanta ni Gov Lacson
sa sining ginasiling nga 14% nga buhin sa budget allocation sa mga LGUs, mga kaakson, tiyang balabanta ang 14% ni kung dili lang sa Negros Occidental, why niya labot ang ibang nga mga banwa kasunod, ibang nga mga LGUs. Sa Negros Occidental lang, matuon ni siya sa 700 milyon, no? 700 milyones ka pesos. Dako na na mga kaakson. Ang provincial government sa Negros Occidental Subong nag-umpisa na sa pag-prepare sang budget para sa 2023. Isa dali sang ginmuno ni Gov Lacson nga tilaban-laban maapektuhan gid ang MOOE, Maintenance and Other Operating Expenses. Ang iban nga maapektuhan nga operation way pangabalaan kay manti mabalaan na ni hambal ni Gov kon ma-prepare na sang tulid ang budget for 2023. Namunuhan man gani kay na nga base kon ang good news bala kada December bla, ang bonus bala para sa mga government employees base kon maapektuhan man ti hambal ni Gov way ta na balaan ta na sa dason pa. Online sa firing line. Nagamon ko na si Ma'am Pasita Tero ang head sa DSSD diri sa sunad sa Bacolod. Ma'am Pasit Tero, good evening mga gabi sa Action Marlon sa Action Radio Bacolod. Good evening, Action Marlon. Good evening man sa Action mga tagpalamati sa Action Radio. Yes, salamat. Yes, ma'am. Salamat gid sa time ginhatag mo diri sa aton. Kagabi may krimen nga natabo sa tubang sang Gaisano City Mall. Dara sa may kilid sang dalan sa Aranata, singkang ni sa 17 years old nga lalaki gintero sang 16 years old nga lalaki man. Ini sila mga miyembro sang Rugby Boys, busilingon sila man nag-ilinaway ni ma'am. Now ang problema kag ginatuga sa mga Rugby Boys, pati gani Rugby Girls, no? Daw hindi naman ibag-o diri sa atos Bacolod, nagligad nga mga tinuig maduduban tati may ginihimo man ang syudad, ang BCPO, inyo darabi sa DSSD, pero luyag lang may baluan naton ma'am kung ano ang rason nga ang ara gihapon makitaan sa dalan, partikular sa downtown. Ini mga Rugby Boys kag Rugby Girls. Sa una na may ordinansa kita, no? Especially sa mga hardware na nagabaligyan isang rugby. Nga itagaan sila penalty kung sila mapaturan nga nagabaligya sa rugby sa aton nga mga minors. Pero doon naglaylo ato daw wala na to ma-monitor gid, no, ang ina nga paglabag sa aton nga ordinansa. Kag may ordinansa man kita para sa aton mga street children, mga anti-mendicants, no? Niara makita na nga programa dira para sa ila. Pero kung nga ang nagtuhaw naman ini ng mga sitwasyon sa kabataan naton, because for the time being medyo naglaylo kita tungod sa pandemic, no? Wala may nagalagaw ng mga kabataan now. Subong tungod nagbalik naman kita sa pag-open sa aton nga mga protocols naton, no? So nagtuhaw na naman ining mga kabataan nga nagausar ng rugby. Pero hindi gini masyado ka damo man gid kay may mga location na nakundiin sila, no? Sang una wala na ni sila sa na-identify namon nga mga lugar. Di subong tungod man siguro balaan mo abyan Marlon kung makainom makasimhot kasi ni daw wala kang ginagutom, di ba? Yes. So probably some of the reasons kung nga kung makaragli ka wala kang gabatsyan gutom kasi sa kamaturan lang subong sa kapigado sa pangabuhi. Sometimes we skip our meals, no? Yes. Sometimes kung pigado ka once a day lang gid kani ang kaon mo. And the other one is probably ang mga parents nila hindi na makasupervise sa ila kag hindi na makahatag pagtamod kag pag-atipan sa aton nga mga kabataan because they have also to look for a living nga mabuhi man sila, no? So sometimes ang ila ginikanan nagaobra bisan hasta pa magabi, no? Leaving the children on their own. Kasi mayo lang kung mayo ng mga barkada. Pero kung mga parehas sila,
nga galero kundiin nga mga kali, di makatuon gid na sila magsimot-simot sa rugby. Am na ko nga ari na naman sila. Okay. Ma'am, na-mention mong Bacolod ang ining anti-mendicancy task force. Naga-exist pa nagihapon diri sa Bacolod, Ma'am Paset? Yeah, ara pa na gyapon no. Ang team nga na sa amon man ang opisina. Okay. Kasi ang amon nga obra na among pagmonitor mantani sa aton nga mga street children, aton mga mendicants, no, na nagkapangayo-ngayo sa for the time being, yung nag-pandemic, kita naglaka ini. Kapag hindi natin masyado makita yun sa mga kadalanan natin. Pero tungkol subungan nag-open na kita, nagtuhaw na naman sila, kasi siguro nga ito nimo, to advise our BCPC na mag-activate naman, na ma-identify ining mga lugar, pag mabuligan man, kaya this is not the responsibility lang of the DSSD, no? Yes. This is a joint force of the those who advocate for child protection. No, so mga stakeholders na nag-advocate for child protection. Amo ni ang aton nga mga kaakibat or mga partners natin sa ini nga mga problema sa kaaton kabataan. But ma'am, kinahanglan ba na subong mapatigayon kita sa ining case conference with the parents sang sini mga minors ni with the barangay officials agud tong ma-address nato ni nga problem ni? Actually, ang proseso is ang pag-consider tani sa mga rugby boys ni mga children at risk, no? Nga kung hindi na tagaan nato sa mga intervention ka programa, amo ni nga mga kabataan ang magiging candidate nga magiging CICL sa pila ka adlaw na kung hindi mapauntas ni sila. Si ang aton nga ginahimo sila upon rescue sini nga mga kabataan, ginadala nato na sa ilang barangay kung taga-diin sila. And gina-advocate namon man sa mga kabrangayan, kaya gina-encourage na dapat kada barangay may ila sila nga holding room. No nga kundiin kung ma-rescue nila kabataan, dira lang sila i-hold until the next day nga mapatawag tanging mga ginikanan nila. So mag-istoryahanay, magahimo sa isa ka intervention program para ni sa mga kabataan nga tagtubong sini. Pero kay do hindi gid masyado ang pag-intindi sa aton nga mga kabarangayan sa ilang mga mandatos kag mga functions nila. Amo ni nga daw hindi gid gawa naton na perfect ang nga proseso. Kag amo ni subong ginahimo sa aton nga syudad nga kadto kita sa mga different barangay subong, no? Kag ginabuligan sila sa ilang pag-intindi sa ginatawag ng BCPC ang functionality nila kag ila responsibilidad with regards to child protection. Kag kung ano pa nga programa para sa atong kabataan. Okay. Ma'am, ang Social Development Center, anong SDC ang ginatawag, anong status ini subong ma'am? Damo gyapon sa gina-custody dira nga mga minors? At yung aton yung SDC naka-cater na sila yung isang mga children in conflict with the law. Meaning, naka-commit sang crime. Sila sang isa ka sala nga labag sa aton nga layis. No? Kagin pasakaan sila sa panumbungon. But because they are minors, ginatawag kita nga suspended sentence. Suspend na siya ang ilang pagkasala. Kaginatagaan sang programa para ma-rehabilitate sila that upon the recommendation and the intervention of the SDC and the social workers, mag-aabot sila sa isa ka punto kung sa diin nga mabago ang ilang pamatasan, ma-rehabilitate sila until such time that we recommend to the court that they will be given a final rehabilitation program sa RRCY sa Guimaras, no? And after that, makita na dito nga nagreforma na gid man sila, ipasaka naman nila sa korte ang recommendation for them to be discharged from the RRCY kag dulaon ang ilang mga sala na ginhimo nila kung sila na pagbago na. Okay, sige ma'am. Amo na yan, yes. Ang CICL.
Sige, Ma'am Tero, kabay pa nga matutukan liwat ni sang ato sa nga syudad sa bulig sa nga PNP. Yan yung problema nga gintuga naman sa rugby boys kag rugby girls. Ma'am Pasita Tero, salamat gid sa time. Unless mamayara ka sang dugang pa nga ipabutyag sa ato sa nga mga ka-aksyon. Ang aton lang gid nga kinapanawagan sa mga kabarangayan naton na i-activate naton ang aton BCPC, ang aton nga responsibilidad sa paglibot sa aton barangay para ma-monitor naton ang aton mga kabataan sa aton jurisdiction nga hindi sila mabutang sa mga sitwasyon nga amo piling, no? So, balaan man na naton guro kung di ini sila most of the time nagatipon-tipon. So, dira guro magatutok ang aton mga barangay partners naton. Sige. Ma'am Pasita Tero, salamat sa liwat mga sa time. Pag-information ginhatag sa Aksyon Radyo Bacolod kag mayong gabi. Mayong gabi, Action Marlon. Mayong gabi sa tanan. Salamat. Action Firing Line. Salamat kay Ma'am Pasita Tero, ang pamuno sa nga DSSD. Naapektuhan kiman sa COVID-19, no? Ang ining kampanya ti subong kapos buas ng kaso sa COVID-19 kabay nga mabalik ta ang mga ginhimo nga tikang sadtobla nga nagpagkanhagan no sa sining peligro nga ginadala sa mga rugby boys kag rugby girls. Kabay nga madakpantong nagatiro to sa upod yang rugby boy kagabi. Kinalagyo tub subong way ka pumadakpan no. Subo man to na dangatan niya sang 17 years old kag masakit man para sa pamilya. Sa edad nga hoben 17 years old bisan nagarugby sila dako para yang tsansa nga magbag-o na sila na butang lang na sila magka-aksyon sa kalang-alangan nga sitwasyon bagod una bes pareho sila nga wais ang ginikanan kaya ginikanan nila na priso bagod sa kaso man angot sa illegal nga droga. Action Firing Line. Why sa makatutok sila hatag sang giyabla o kon saway pananglit nga makahimo sila sang sala sa ilang siri nga isig kapareho. Alas 8:34 sa ato sa nagapagpanumbalik sa Luhanta ang istorya naman. Angot sa slaughterhouse nga pagkatukuron sa Banwasang Hinubaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Live stream ta, balikan ta na iho. Okay. Sige, sa babaw maano ta, dari ba? Melvin Peñafiel, Ray Flores Baryoga, Rami Distrito, good evening. Aksyon Marlon, maayo lang paglantaw kay John Monrad Distrito, kag Bimbi Distrito, Galvez, salamat gid. Tuto Balulot, okay. Rihanna Luna, Alila Ortiz. Good evening, listening, firing line, salamat gid. Giselle Franco, good evening. Kay Coco, kag kay Erwin. Ray Pineda, salamat gid Ray. Hindi ko dayon ka reply sa imo sa nga message kay daw kadamo ko sang gina-replyan man no. Joseph Pacifico, good evening Aksyon Marlon, watching live from San Enrique. Greet lang Joe, Phil, Jason, Roland, Villa, Johnny Taglorin. Kaga Madam Jolie, Dunisa, thanks God. Richard Artisola, Alpiere. Stephen Wosado, shipping costs soar as Russian fallout. Okay. Fuel flows, clean tanker, freight rates surge to highest level since 2020. Some shippers switching fleet to haul fuels rather than crude by Elizabeth Lowe. Okay, thank you. Sige. Bago lawig ba sang mensahe? Sige. Talaga da. Manawag tayo sa dalom, di ba? Hello, Javier, mayong gabi. Si Paul Spot III watching. Okay, Toto Tatan. Good evening, Aksyon Marlon. Paliog kay Ma'am Pasita about sa senior citizen pension. Maway tayo malabutan si Ma'am Pasit ba? Sige, kuwanta na or social pension na. Mangkuwanta na sa iya daso na kung makatime naman ta. Okay, kaya nagsentro katusod talaga kayan sa rugby boys kag girls. Salamat, Toto Tatan. Salamat. Iban, balikan to na guys, standby.
Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-sabit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo, presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action.
And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon kag syempre Radio Philippine Standard Time Slaughterhouse o kon ilihawan sang sapat ang mga istoryahan tamang kaakson ha. At tinutuyo suri para masiguro nga matinlo kag safe ang procedure sa pagkonsumo sa karne kag bilang food products para sa marketing kag distribution. Ha? Dere sa Negros Occidental kung madumduman naton may siyam ka mga LGUs mo, may siyam ka mga lugar nga pahamtangan sa mga kakson, isa dira ang naprobahan na kay di man basta-basta nimo maagi ini sa proseso. No, kay iya ini sang Philippine Rural Development Project loan halin sa World Bank mga kakson. Di banwa sa ginubaan ho? May go signal na nga pwede na sila no maka-proceed sa sini nga proyekto. Online sa firing line. Kinubaan Mayor Ernesto Estrao malawig-lawig man nga way kami magkaistoryahanay nga duwa ni sa kahanginan ba no? Mayor Estrao, sir, mayong gabi, kamusta ka na? Mayong gabi da, sir. Mayong gabi sa tanan nga tagpalamate sa Action Radio, especially sa programa mo. Gapalangaak na sa naglalain nga lugar. Mayong gabi sa inyo tanan. Yes, salamat no. Ang hinubaan, Mayor, pwede na nga maka-proceed sa proseso sa plano nga pag-construct sang sining mga lapit ni 50 million pesos nga slaughterhouse no dira sa mga hinubaan. Anong ginhimo sa bangsang Banwa, Mayor? Yes, Action Marlon. Ako bilang outgoing mayor sa Banwa Sinubaan. Kapos na nga nga term, balitat logid ka term nato na pag by June 13, matapos natin dapaton kalipat pasalamat nga ang projects nga gin pangayo naton kag natigayon git. Ang isa ka 49 million nga slaughterhouse double A sa Banwa sang Hinubaan that is funded by the PRDP World Bank, national government, tapos 10% of that is from Department of Agriculture kag ang 10% sinaya sang provincial government under sa opisina sa aton pinalangga nga Governor Bong Lacson. Pag-ugosti sa pagbuligman sa aton Vice Governor Secretary sa mga board members naton nga natigayon nga mabudgetan allocation 10% para sa counterpart sa nga project. Kag pasalamat kita nakanulwan na about to bid na coaching na pwede na bidding kag siguro by July this year masugura na kag pagpungko sa aton madason nga mayor nga mo man ang aton gibuligyan nga mag-assume sa posisyon naton. Siya na ni mag-supervise kag mag-lantaw sa pagpatrabaho sining double A nga slaughterhouse sa Banwa sang Hinubaan. By the way, Mayor, din ini sa ipahamtang nga lugar. Kindly repeat, Action Marlon. Bali diin sa nga lugar ay pahamtang, diin sa nga lugar ay construct. Yes. Ang binyo sa aton nga slaughterhouse ara na yon sa Barangay Dos. Barangay 2 poblasyon ni Banig Dos Occidental. Okay. Malapit lang sa mga 100 to 100 mga 200 meters distance from the highway. Ang property is iya ka Banwa? Okay. Once ka mag-operate na ini mayor, pati ang taga Negros Oriental siguro pwede makacater da.
Yes, tungod kay kita lang sa sur, Yes. kita lang di may double A nga slaughterhouse. Mhm. Si Palay, Kanduni, Inubaan, Basay. Even sa ibang nga mga banwa pwede kinaton maakomodar sa sina nga slaughterhouse, no. Mhm. Kung gusto sila magpalapit kag magdulong sa ila mga mga sapat nga dapat ihaw naton kay iban action malon kon ma-process siya sa sa maayo nga slaughterhouse kay mag-market ka daw wala na question. Yes. Kay ang aton nga facility sophisticated kag hindi na ma-question kundi mo dalhon nga lugar ang imong mga produkto kon ang aton nga karne. Ano gid, by the way, Mayor, ano gid nga tuig digin umpisahan ang ining plano? Malawig-lawig man. Actually, sa pagpungko na ni Juan, ang slaughterhouse, sa pagpungko na sa atong pilanda nga gobernador, kag isa ini siya ka pilot project man sa atong gobernador, sila ka mga banwa kag syudad ang gin-operan sini nga actually dako among kalipay no sa pumuloy sa Banos Sinubaan tungod kay kung ilang taon mo ang Banos Sinubaan hindi makasarang magbutang sa counterpart sa ginasyong sa aton pinalangga nga gobernador nga ang probinsya amo maghatag sang 10% nga counterpart agud matiga ng project. So sa iya na ni nga tsimpo sa term niya as gobernador. Yes, sige, hulaton tani Mayor, so matupa na ni sa administrasyon sang bago na pilian nga alkalde, no? Si incoming Mayor Reliquias. Yes, so yes. Ni ang actually ang mga projects nga ibili naton saya madamo-damo ini nga mga projects. Okay. Mayara iya sa BIPAR, mayara iya sa agriculture, mga pamto market roads kag of course isa na dra ang aton nga aton nga slaughterhouse kag ang may usab also additional action marlo nga amarlon nga project sa sa underman sa provincial government through PIDP World Bank. Ang 620 millions nga road concreting alin sa South Bend, Talakagay, Barangay Talakagay to Barangay Damutan. Ako ini siya kag ti akong kalipay man pasalamat nga redeeman ang pundo ara na kag about siguro manulwan na kay ang ginahulat na lang ang may mga isisi na lang kag basta sini nga tuig matigayon na man na ma-implement. So ang dalan pakadto sa Damutan yang aton na patigayon man naton na nabuligan kita sa atong presidente kag sa aton nga sekretary sa DPWH sa highway halin gid sa Gatoslao lusot gid sa Basay. Subong amat-amat na pero ang highway subong abot na gid sa may barangay Damutan. So kung halin ka sa kanduni magpadamutan bisan auto nan dalon mo wala na problema. Kaya lang bunta. So kung matapos man ang halin sa Damutan pakadto sa South Bend na Hinubaan, so pwede ka kapadamutan dala sang imo service nga auto manaog ka sa sa Hinubaan, pakadto Dumaguete wala gid problema na. Yes, so kung basihan ta Mayor damo-damo sa mga natuman tada nga mga proyekto sa banwa sa Hinubaan sa sulod sang 3 mugid ka termino no bali siyam gid ka tuig. Anyway, anong sunod nga plano ni Mayor Estrao pagkatapos ng June 30? Ate, bilang tapos na aton action malon nga tion, 62 years old na kita. So dapat naguro magpahuway kita kagihatag ta naman sa mga lamhadon. Kinanglan sa politika wala sang monopoly. Ihatag ta naman sa mga lamhadon nga very enthusiastic kag very sa pagdulong sang kasuwagan. Kita yung mga may edad na pahigat-higat na lang kag magulo-ulo advice na lang. Tiaton 62 years old na action malon mapakon na lang ta. Mapapensyon na lang ta kada alas 10 bla ara sa kapihan sa isim. Wala na storya na lang. Sige. Mayor, salamat gid sa information. Hulaton tariya kung saan gid maumpisahan na ning may pagka-kampiyon gini katamba nga slaughterhouse mo, no? Makon may lapit na 50 million ka pesos. Anyway, Mayor, thank you gid. Good luck sa liwata.
Yes, Action Marlon, madamo nga salamat sa time ginatag mo sa akon kag God bless. Kita na ita sana, mapapakulod ko da. Anyway, sa Thursday tapos ng term ko, kunin na kalagaw-lagaw kag makapakikita da sa imo. Sige open man communication ko pero miya. Okay. Sige Mayor, thank you. Mayong gabi. Action Firing Line. Outgoing Mayor Ernesto Estraus ang Banwasang Inubaan, no? Why lang sa nagmadinalagon kay tapos si termino yan last term yan ika-siyam yan ikatuig mo. So nagdalaga ni sa bilang Vice Mayor, no? Kay istorya ko ni personal si Mayor Estraus sa Banwasang Inubaan mismo pag lagaw ta to. Gaprangka ni sa nga hindi na sa tani magdalagan Vice Mayor mo galing ang grupo ya wa isang kampiyon nga kuwaon nga kandidato sa pagka-Vice Mayor bla. So, nagdalagan siya o galing. Ang resulta, lain na nadaog Vice Mayor, pero ang nadaog nga Mayor da, iyaman upod, iya katandeman, iyaman nga kaalyado. Action Firing Line. Alas 8:57, Action Radio Philippines Standard Time. Ang nagpadala dugang nga mga mensahe huwa. Sige, balik doon tayo na sila kay Rufino Ira Gabino. Watching sa Hanumanan. Good evening, Action Marlon. Salamat kid si Ma'am Jinky Dialagdon. Mayong gabi kay Mr. Arthur Jeff Villasor Star Mayo, Doc Matt Mayo Nuwalamar, Alma Oligon, Mikey Montilla, Cirila Samar Aguilon, all my family, Barangay Padaron DSB, salamat kid from Arizona, USA. Virgie Olpenda, Raman, AJ, Nava, mayong gabi. Action Firing Line. Waita na manabutan ang mga balita gikan sa Bacolod City Hall, no? Kay daw na olo atrasar kita sa atos sa dinga oras. Anyway, Action Firing Line sa saninga bahin magatakop naman temporaryo. Sa sining Webes nga edisyon, yari kita sa Petsa 23 tuwig 2022 sa bulan sang Hunyo. Action Firing Line. Standby karon sa Action Night Patrol, dugang pagid sa mga balita sa 12:30, tubto balas 11 with Action Eric Magbanwa. Ako naman, Action Marlon Hinuboya, nagabilin sang thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Radio.